Ginpasakaan sang reklamo nga alarms and scandal ang 31 anyos nga lalaki nga nag-hostay sa kaugalingon sa sulod sa ila puluyan sa Project 5, Barangay Soo, Arevalo, Iloilo City sang Biyernes sang hapon, Hunyo 5. Hindi mo si alias Ervin, nanay delivery rider, kag isa na kabulan nga wala sang trabaho. Sa interview sang Bombo Radio sa pamilya sini, ilagin pahayag nga wala sang upod sa ila balay si alias Ervin. Kag sang aga pa lang sa among adlaw, nagsugod na ini sa pagwaras kag paghaboy sang mga botelya. Ginpasungaw man sini ang ilang LPG tank nga naghatag sang dako nga kabalaka, ilabi na sa pamilya kag kasilingan sini. Upod sini kuntani ang iya lola sa ila balay apan nagkadto ini sa Manila agud pabulong sang ginasopra sini nga stroke kag ang iya lolo naman nagbisita sa iya sang nagligad nga semana apang ginpapauli man sini. Patandaan nga nagbitbit man ini sang kutsilyo kag nagpaandam nga pilasa na iya kaugalingon kung may magsulod sa ila balay. Nagpanghaboy man ini sang botelya sa mga pulis nga nagpalapit. Masobra sa 5 ka oras ang negosasyon sa mga pulis sang Biyernes. Antes dalayon nga napapanaog ang lalaki nga ginapahayag 2 ka adlaw man nga wala nakakaon kag wala nakatulog sang maayo antes ang insidente. Mismo ang pamilya man ang nag-file sang reklamo batok sa iya. Apang pahayag pa sang pamilya, kung wala sa makita nga dugang nga basihan para sa pag-detain o kung pagpasaka sa iban pang kaso, mahimo sa nga mapagwa matapos ang nagkakaigo nga proseso kag evaluation sang iyang mental health condition.